Good morning Iloilo. Welcome sa atong programa, ang Hatduo sang IPPO. Ang kape kag balita. Yari kita sa 20, Pizza 24 no Lunes nga adlaw sa bulan sang Enero tuig sa mga Tigre tuig 2022. Amon pagadalan sa inyo ang mga updates kag programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cup. Sa ngalan sa aton nga Provincial Director, Police Colonel Adrian Villalobos Acolyador, upo ninyo sa Subungaga ang inyong mga lokap. Sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr., ako si Police Corporal Erin Magarso. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umiten. Amon pagadalan sa inyo sa liwat no ang mga update sa mga accomplishments no kag syempre nagbag-ulang natapos ang aton nga birada semana. Yes. Pila ayhan na naging accomplishments sining aton 43 ka mga police stations kaupod sa atong duha ka mobile force companies no. Kag syempre gusto man nato ni abi-abi no nag-abot ang aton nga pinalangga nga Chief PNP Police General Bernardo Carlos. Sir, welcome po sa Pro 6. Yes, no, kag of course no, sa speaking of command visit no, buwas no, may isa kita ka bisita nga isa man ka pa pinakmataas nga opisyal sang Philippine National Police nga magaguest sa aton sini nga programa buwas sa hapon no, so bantayan ninyo ang aton sini nga Panginonanon sa aton sini nga bisita buwas nga adlaw. Kag sa karon no, sa aton sini nga mga headlines sa subong aga no nga mga especially ning birada semana naton ma'am no nga nakumpisa sa Lunes Enero 17 kag nagtapos kahapon nga adlaw Enero 23 2022 kag una diri no aton sini nga paghatag sa subong aga ang resulta sang sini nga birada semana sang IPPO kag bantayan no ang naglabot sa tanan or naglabot sa 57 ka mga wanted persons sa probinsya ang naristo sa inyong mga locaps, lakip na ang 12 ka most wanted persons hasta kahapon nga adlaw. At syempre, ang 20 nga arestado sa illegal nga sugal. Kag may rapagid man nga 42 karmasuthang ang natigayon nga recover sa inyong sini nga mga locaps sa pagkarakada sang birada semana kag 8 sini ka granada kag explosive ang na-recover man kag giturnover sa mga residente diri sa probinsya sang Iloilo. At syempre, ang calendar of activities for May 9, national kag local election. Kag of course, no, padayon ang likorban sa probinsya ay ini nagapadayon tubtob Enero 31, 2022 based man sa Executive Order sa aton sini nga Provincial Governor, Executive Order 002-B. At syempre, ang pagkadalo naman sa inyo, ang COVID case bulletin sa probinsya sang Iloilo as of January 23, 2022. Kag of course, speaking of COVID case, no, mayara kita orga ongoing ang aton sini nga vaccination rollout sa probinsya. Ay ini nagapadayon no aton sini nga paggalawagon karon ang mga vaccination sites no diri sa probinsya sang Iloilo. Kag syempre, ang reminder sa alert level 3 quarantine status ng probinsya sang Iloilo according ni sa aton Executive Order 40 years of 2022. Kag magatang mangita sang tips no sa mga aton sining mga minor de edad kag sa mga pamatanon naton kag subong man sa mga kadalagahan naton no magatang kita sang tips kung paano nila i-meet ang ila sining mga chatmate dra or mga textmate or mga callmate for the first meeting nila kung ano ba lang mga lugar nga dapat nila likawan kag dapat nila nga imuon pag anong dapat nilang imuon once nga makipag-meet sila for the first time sa ila sining mga chatmates. Yes, kag syempre gusto to man i-greet sang happy birthday si Ma'am Norms Dia Bantolo Rimas, si Lawrence Rosales, Martin Cartuhano, si Marilu Tuazon, si Ma'am Hasmin Blanco Tuazon, kag si Haji De La Cruz ang ako niya classmate. Kag of course no happy morning gid sa aton sini nga mga viewers dira no sobra na kita 32,000 naton nga mga followers diri sa aton sini nga official page ang Iloilo Police Provincial Office Facebook page, the official FB page sang IPPO. Kag sa this moment aton sini nga pagdulong ng resulta sang birada semana naton sa nambala naton kag inano ining birada semana
ang ginahiwat sang inyo sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag of course this is region wide nga pag-intensify no sa aton sining mga kampanya kontra sa pagdakop sa mga wanted persons, subong man ang pagpangsikop sa mga naga-engage sa illegal nga sugal, subong man illegal sining droga kag mga nagaupot sang armas uthang, kag pag-intensified man kadungan sa paghiwat sa mga COMELEC gun ban no. Ongoing man ang aton sining checkpoints no sa aton sining mga kabanuhanan sa ilatag-sa kang mga area of responsibility. No, pag nalabot gid sa tanan ang number of operation nalabot gid tanan sa 58. Yes. No, kaga mga nadakpan 57. Congratulations no. Congratulations gid sa tanan nga mga municipal police stations nga nag-render no sang ila sini nga mga accomplishment. Kag of course no nagapanguna dira no sa pagdakop sa aton sini nga mga or nagserbe sa arrest warrant sa mga may mga pending nga kaso kag sa mga wanted persons sa aton diri sa probinsya. Nagpanguna dira ang banwasang Ahoy nga may 7 sini ka mga arrested or mga 7 ka mga warrant of arrest nga ginserbe sa mga wanted persons nila dira sa ila sini nga banwa. Kag subong man ginsundan no sang banwasang Zaraga kag banwasang Kalinog kag subong man banwasang Lambunaw. Kag ang the rest ng mga kabanwahan na nakarender man sang tigduwa kag tig-isa sini ka mga or nagserbe sang warrant of arrest nga mayarang tigduwa kag tig-isa sini ka mga warrant of arrest nga ginserbe sa ila sini mga wanted persons sa ilang mga area of responsibility. Yes. Kag sa aton naman nga Republic Act 9165 or ining illegal drugs no, i-congratulate naton si Banate. No, Yes. sa iya nga naging accomplishment may ara sila isa ka persona nga naaresto. Oo, No, kag ini congratulations. yes, congratulations sa Banati Municipal Police Station kag ini joint operation nila no with the Iloilo Criminal Investigation Detection Group kag subong man sang Regional Mobile Force Battalion nga nagkagustadian ma'am ini man nga persona or ini nga persona man or ining suspitsado no nakuhaan pagid sang or actually no ginserbihan ini dapat sang search warrant no or by bus no ang ginbaklan ining or entrapment operation ining sambit nga suspitsado kag sa pag search no or pa body frisking no kag nakitaan pagid ining sachet no sang siya bo sa ning nasambit sining persona nga kusadin niya sining kaso sa pagbayular no sang RA 10591 ukon paghupot sang illegal nga armas utang kag nakuhaan sang illegal nga droga. Yeah. So for violation naman yan sa Republic Act 10591 duwa man no, duwa ka number of operation kag duwa man ka persona ang naaresto dire. No, Yes, congratulations diri sa Kabatuan MPS kag sa Banati MPS sa liwat mo do nagarak-arak ang Banati so Yes, mga no? congratulations Dora ka kay that, norte sir. naman ang aton sining mga nakarender sang ila sining accomplishment sa sining unang birada simana sa unang bulan sa subong bag-ong tuig. Kagabalik, yes. For violation naman niya sang illegal gambling, no? I-congratulate naton ini kay ining aton Gimbal MPS nakadakop ni sa yan isa lang naka number of operation pero nakadakop sila sang pulo gid ka persona, no? Kag ini sila ma'am nagampang sang bingo bala ma'am. Oh, bingo. Aton sining mga mga arestado naton dira no kagid pa sa kana sang kaso no. Ining mga senior citizen na bala mga iba no ano na yung mga 72 years old, may 69 no. Kag ini amo na sa liwat-liwat naton no nga hindi rason ining balin yung nga lingaw-lingaw kaya as long as nga may taya no consider gyapon nga illegal nga sugalo kon illegal gambling. No, ang niyag may nadakpan man. Ini sa ano man sa bulang man ini sa ma'am. Oo, kag ining aton man nga anilaw, minadakpan man nga isa, isa ka number of operation may 4 nga nadakpan. Sa bulang man. Kag ining aton nga Barotac Nuevo, isa ka number of operation, a total of 4 tanan-tanan. Yes. Kag may ara man sila nadakpan nga 5 ka bilog. So a total of 20 yung tanan na nadakpan sining aton illegal gambling operation. Kag ini tanan ano napaila na sang kaso no kag amo na sa ginaliwat-liwat nato no sa aton si mga pumuluyo nga bawal pa sa gyapon ang ining mga pauwak ining mga bulang no ulato-lato nyo lang ang soon no ba kung siguro basi magnubo ang aton sining alert level basi may tagana sang permiso o kon lisensya no ining mapagkandak sa mga bulang no ulato-lato nyo lang kay bawal pa sa gyapon niya aton nga kampanya gyapon ining mga nagahiwat sa mga pauwak kag sa mga tabo-tabo dira no nga nagahiwat sa mga pabulang bawal pa man ang gyapon kay ma-consider naton nga isa sa mga wide yes no mga wide spread no sa pagpalaptas ang sining COVID-19. No, sa bahay naman sa mga surrendered or recovered firearm no a total of 42
Yes. 42 tanan gid siya ang na recover, ang iba diri naging surrender, ang aton nga mga explosive a total of 8, no? Kadamo sini Kadamo sa nga armas utang kag explosive nga na-recover sa subong nga birada simana kag ang nagpanguna no ang Banwas o kunang Haniway Municipal Police Station nga may na-recover sini nga 7 ka armas utang kag ang the rest no iban nga makabanwanan or ginsundan sang Banwas ang Masin na may 4 sini ka armas utang nga na-recover kag ginsundan man sang Banwas ang Lambunaw, Carles no Banwas ang Lambunaw no nagapangaduwa nga may 4 sini ka armas utang nga na-recover kag ang ginsundan sang Mina Banwas ang Carles ang may naka-recover man sang tig 3 sinika armas utang kag the rest no na may ara man nga recoveries nga tig 1 o kun 2 sinika mga armas no so naglambotanan sa 42 ka armas utang kagabalikan siguro nato no may ara nga ang inyo sin may lookups ang nakaresto sa sining birada simana sang most wanted person no in a municipal level sa kapusan nga probinsya sa Iloilo nga 12 tanan ka mga most wanted person ini mga top belong ni sila sa mga top 10 or top 1 to top 10 no sa municipal level no may mga kaso nga mga rape kag subong man sini nga murder no so all in all 12 tanan ka mga most wanted person ang nasa dakop no sang inyo sini nga mga Ilocos Cops sang sini nga pagarangkada sang birada simana. At syempre, ang gipatigayon nga checkpoint, a total of 630 checkpoints tanan ang napatigayon sa sulod sang isa ka semana. Yes, no? Congratulations sa tanan-tanan nga mga contribution ninyo kag accomplishments sa atong 43 ka mga police stations, halin sa 5th, halin sa 1st, pakadto sa 5th district. Congratulations. Kag syempre, with the coordination man na siya sang aton nga PIDEA, sang aton nga PIDMU, no? Sa aton PIDU. Yes, Pag syempre, sa atong duwa ka mobile force companies. Congratulations. Congratulations gid no kagabantayan nyo naman sa masunod nga bulan ang pagarangkada sang birada simana sang Iloilo Police Provincial Office no. Kag para sa kasigurano sa aton sing pumuluyo ining birada simana no ining ginahiwat sang inyo sining pulisan diri sa probinsya sang Iloilo wala naton gina-announce no kung anong simana no agod nga ma-surprise man ang aton sining mga pumuluyo sang accomplishment sang inyo sining kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. No, ginabi-abi tagi si Nonoy De Leomos Delfin. Good morning ga. Si Sir Edward Gasulgon. Hello po, good morning. Kay Ma'am Jai Laro, aragit no. Kag syempre, ang aton partner, good morning ko no sa akon. Kag sa akong kaupod nga Sir Erwin. Kag sa tanan nga mga Ilonggo Cups, especially sa aton nga mga workaholic. O sa aton nga workaholic nga Provincial Director, Police Colonel Adriana Collador. Still observe kita gihapon according ini sa atong PSMS Joseph Kerante ang aton dira nga partner sa ICPS 3 dira sa Haro no still observe kita gihapon sa minimum health standard protocol kag Bicor choose sa aton nga mga kapulisan nga nagakandak ng COMELEC checkpoint. Stay safe everyone and God bless us all. Syempre ang aton dira nga mga Ilonggo nga mga OFW and ara dira si Ma'am Bengbot Upholstery. Good morning, watching siya from Hong Kong. Si Sir Panoy, no, si Panoy, no, ang aton dira nga mahugod nga operation na PNCO dira sa San Enrique. Noy, good morning. Thank you for sending 75 stars. Thank you so much. Kay Renilyn Galvez Ikayan, watching from Hong Kong man. Ma'am Renilyn, halong lang po. Kay Venancio Faling, good morning, and God bless sa tanan-tanan. Yes, thank you so much no sa aton sining pagbadayo no. Ato naman sining pagkadulong ang aton sining COVID case bulletin gikan sa Iloilo Provincial Health Office as of yesterday, January 23, 2022. No, a total of out of 43 gani ka mga municipalities, miara gid 39 tanan ang may positive case no as of January 23 sa liwat bag-o ni siya nagdugang sa mga previous nga mga kaso. So a total of 249 gid tanan. Sino nagpanguna diri? Si Pabia may 24 ka bago nga kaso. Ang Uto naton may 20, ang Lambuno may 18, ang Santa Barbara may 17, ang Sara may 15, ang Alimudjan Kalinog Maasin may tag 11 ka bago nga kaso. Ang Haniway Kabatuan Kagabatuan may tag 8, ang Dumangas Concepcion Ahoy Dumangas Concepcion Ahoy may tag 7, ang Estancia
Dingle, Liganes, Barotac Nuevo, Liganes, may tag-anom. Kag subong man no, ang banwas ang Barotac Nuevo or Barotac Nuevo, Gimbal, Zaraga, Tigbawan, subong man ang Igbaras no may tiglima sinika kaso sang COVID kahapon nga adlaw. Kag subong man ang banwas ang Barotac Viejo, siyudad sang Pasig, Pututan, Balasan no kag San Miguel may tigapat sinika kaso sang COVID kahapon nga adlaw. Pag ang Leon, Batad, Anilaw, may ara sila nga taga 3 kabago nga kaso. Ang San Enrique, San Dionisio, Dueñas, may ara na tag 2. Ang San Joaquin, Carles, Tubungan, Banate, San Rafael, Miagao, Kagmina, may tag-isa ka kaso. No? A total of 249, no? Maayo lang dire ang asymptomatic dire out of sa mga may na-admit, no? Ang admitted dire 54 kabilog, asymptomatic dire 19, ang symptomatic 35, no? Ang critical dire 3, pero symptomatic siya, no? Symptomatic tapos minatlang kita, lungalong kita maayo lang kaya 0 death kita as of January 23, 2022. Sa liwat, gina-remind naton ang pag-observe sang minimum health standard protocol, no? Wearing of face mask, hand washing, social distancing, tag-amo ni gani no kalain sang aton chimpo, hambal nila kuno gatunaw ang ice kuno sa China, asa? Din sa China, Alaska or sa Alaska, mo na nga matugnaw ang chimpo, grabe ang outbreak gidya kadako sa mga kaso. Pag kung gamay-gamay lang sipunon ka na, ubuhon ka na. No, please vitamins gidya, hindi man kami doktor, pero ako mismo personally ang doktor namon, ang family med namon naga-advise gidya 2 gidya ka kapsula sang vitamin C ang i-take gidya in a day. Vitamins gidya. Yes, no ko dapat halungan nato nga lawas no kaya mo na mabalblan nila nga biskan na imo lang kita or wala kita kwarta as long as nga healthy kita no. Mo na isa ka dako nga manggad nato no. Kaga subong man no, sa subong nga timpo nga daan wala na sang trangkasoy. COVID na gamay mo lang nga pisngo kag drop COVID nga daan no. So halungan gid nato nang aton singa kulingon nagod nga makalikaw kita nga magpa-hospital no kay magasto nga daan sa subong nga timpo kadamo sa mga protocol nga dapat sini nga sundon. Yes, so, yes, happy morning man kay Ma'am Renelyn Galvin Ikayan. Ay salot nun, siya ka watching gihapon. Kag si Ma'am Evelyn Oberiano Tikar, good morning Ma'am and Sir. Watching siya from Santa Barbara, no? Thank you so much. Yes, thank you so much gino kag of course no, sa aton singa pagbadayon ay ning Executive Order 040 or Executive Order 40 sa aton singa Provincial Governor no series of 2022 ining pag-intensified no sang restrictions no diri sa probinsya sang Iloilo sa idalom sang alert level 3 no nga kon sa dining padayon man gyapon nga gina-remind namon sa inyo nga observe ang aton sini nga minimum health standard protocols kag subong man no sa mga establishment dra no nga kag sa mga crowded areas no observe lang gyapon ang 50% nga maximum no sa mga outdoor areas no subong man 30% sa mga indoor kag mas maayo gid nga fully vaccinated ang inyo sini mga participants nga or may mga meeting kamo dra nga inihiwat or kung may ara kamo mga dine-in dra sa mga restaurant nato no observe lang kung aircon ang inyo sini nga lugar 30% kaga subong man kung open air kung al fresco 50% lang ang maximum na no hindi na magpa ayo pa no kay sa alert level 270 subong is 50% lang. 50% lang no. Para sa vaccination rollout naman niya, padayon sa gihapon ang aton nga Iloilo Provincial Health Office kag every Tuesday, Wednesday, Thursday may ara nga vaccination dito sa Robinson Plaza amo na sa isa sa vaccination site naton. Sa liwat Martes, Miyerkules kag Huwebes sa Robinson Pavia. I mean, kag syempre every Friday may ara dito sa WVSU Cultural Center, no? Sa liwat, kada Biyernes dito sa WVSU Cultural Center, no? May ara dira nga nagapa-booster, ara dira kung kulang pa ang inyong dose, kamo na lang gid ginahulat, maswerte kita diri sa Iloilo kay gasolubra lang aga pwede gid no naga-cater gid sang mga walk-in diri sa Iloilo, no? Pasalamatan nato inang aton nga provincial government kay ginatinguhan gid ang pumuluyong Ilonggo as much as possible maka-reach kita no sang mataas nga rating or percentage
sang aton nga mga vaccinated nga mga pumuluyo. So no kay kinabala nato nang wala kita sang liwan sining kapanaming no kontra sa sining COVID-19 kundi ang magpabakuna nang sa subong nga tiempo why na sang libre ma'am no pero ang bakuna naton is libre no para sa tanan agud nga mangin ano ko mo magbalik ba si kaluya no basi by next month no malower na ning aton sining quarantine restrictions kag makapagusto na kumulagaw kung once nga vaccinated kag boosted na kumo no kag hindi na ba pang duduha ang vaccine naton may efficacy man ini sa hindi na ko mag ano dira nga magsumbi pa kamo kay yang ano is 6 months man lang no kung magsumbi kay man kumuti 6 months lang just in case so mo na sa aton mga pumluyo hindi na mag simple man lang nga gamay lang nga barbatsak magpabakuna kita and then at least normal lang ina no oo agod nga mangin ano na kita mangin matawhay na kagawans nga ma-reach na nato ng herd immunity ini or mas mayo gani kung 100% no na fully vaccinated na kag booster ng tanan agod nga mag back to normal na kita into a new normal no kay mo na bala nato no nga hindi ni madula ang COVID kundi mangin ano na natin mangin kaupod na ni nato na hasta sa aton sing pangabuhi. So mula na kinahanglan naton nga magpabakuna. Yes, no bago naton ihatag sa inyo ang mga detalye sa mga accomplishments ng aton nga mga Ilonggo Cups, no? Nakong nakita nyo in front of us, no, ang aton na second kag third edition sang aton nga mag kay dira kay Sir Jero Marapo ari na ang imo nga giveaway, no? I-claim mo na lang kadto ka lang di sa opisina sang aton IPPO News Team diri sa office sang aton PIO no i-claim mo lang dire sa PIO digto i-claim mo lang dire kay PCPL Erwin Magarso kag siyempre sa aton mga technical staff kay Patrol Woman na Pedrahas kag kay Argelias Patrol Woman Clarissa Argelias lang sila or ara man ako dira sa admin kung makalabay ka man i-claim na di mo nga mag no napili ka lang kung ining isa nga amo ni nga design or amo ni siya nga design, no? Yes, no, kaga speaking of mag, no, ang mga ano naton nga no, buwas naman naton sini nga or pasubong adlaw ang pagpasahay no sa aton sini nga press or press releases no. Kindly submit na matamat na agad nga ma-consolidate naton kag masabit naton na buwas nga adlaw sa regional office no. Kag probably no inspired na ning managakulit sa aton sang mag no kay alin ba sang liga hindi ko na sila magpasa kay wala mag no so ari nang mag nato no sa mga sa mga consistent sa mga compliances nato no sa Public Information Office no may ara na kita nga token no sa mga top performer naton kag mga sa mga compliances naton permi gid kag early gid nga nakasubmit sang ila sini nga compliances sa aton sini nga PIO. Good morning kay Sir John Aspera. Good morning, good morning. At syempre, galantaw man ang atong Chief Carmo, Police Lieutenant Colonel Elsa Conlo. Ma'am, good morning, good morning. Morning, ma'am. Sa kaundan sang aton nga mga accomplishment, ipangunahan diri sang aton, alin mo dyan MPS, kung sa diin nag-serve sila sang warrant of arrest, diri kay Benji Flavio Eminor, 40 anyos ang edad, sasala ni siya yung attempted homicide. Kag may-ari ini siya nga 36,000 nga bail recommended sa iya. Congratulations diri sa officer on case kay PSSG Russell Joy Almendral, no? Congratulations. Yes, congratulations. At syempre, under the direct supervision sang ilang Chief of Police, Police Major Solien Domingo, kag sang ila Deputy Chief of Police Lieutenant Chrysler John Ledesma. Congratulations, Alimudyan. Congratulations, Alimudyan Municipal Police Station. Kag of course, no, ang Banwasan San Joaquin, may araman nga na-recover sini nga. Ang ini accomplishment is part man sang birada si Mana, no? Ini nga accomplishment is kahapon lang gid nga adlaw, which is nga kahapon nga adlaw man ang madamo nga gin-render sini nga accomplishment ng mga kabanwahanan, no? Kag sa dira sa Banwasang San Joaquin isa sini ka kalibre 38 nga armas utang ang na-recover sa organ turnover sa aton sini nga San Joaquin MPS kahapon nga adlaw sang isa sini ka residente no sang barangay Kataan San Joaquin Iloilo kag congratulations gino sa aton sini nga mga kapulisan dira sa sa aton sini investigator on case no Police Corporal Jesana Esguera kag ang the rest no sa mga personnel naton dira sa Banwasang San Joaquin Municipal Police Station. Congratulations. No? Isa pagid ka warrant of arrest ang kin-service ang aton Ahoy na MPS no kay Melvin Cacho E. Carnate sa sala naman ni siya nga violation sang PD 1602 kag may ara nga 10,000 nga bail recommended sa iya no kag ginsugdan pagid no nadakpan man sang Ahoy MPS si Apolinario Kabulong Imaglasang no si
52 anyos ang edad, the same man sa sala nga pagbayular sang PD 1602 ning illegal fishing, no? No, Yes. illegal fishing ni siya kag syempre may ari ini nga 10,000 nga bill recommended sa iya. Congratulations sa aliwat sa Chief of Police dira sang Ahoy MPS kay Lieutenant Danilo L. Luca kaupod dira sa iya mga personal kag sa iya deputy classmate ko na da kay Lieutenant Jojo Octavio. Congratulations. Congratulations, Ahoy Municipal Police Station. Of course, ang Banwa sa Aniway, naka-recover man sini ka armas utang kahapon, no, 3 sini, or 4, rather, 5. Or total na galing may another pagit plus 1, no? So, 6 tanan ka mga armas utang ang natigayon nga ma-recover sa Haniway Municipal Police Station kahapon, no? Isa sini dira sa barangay San Julian, no? Isa sini ka kalibre nga D12 subong man, isa sini ka kalibre 38 kag subong man, isa sini ka another D12 pagit so 5 tanan ka mga D12 kag isa ka 38 kag subong man isa sini ka D22, no, nga armas utang ang na-recover sa Haniway Municipal Police Station kahapon nga adlaw sa sining kampanya naton sa Uplanti Kalokontokhang kontra armas luthang. No, kag sabayan naman sa Liganes MPS, isa man ka nag-voluntary surrender dito, nga isa ka wanted person, no, sa persona ni Alfredo Seblet. Sa sala naman ni saya nga illegal possession, no? Or ining RA 8294 ka and RA 9516, no? Manufacture acquisition of firearms, no? Ammunition sa firearms. Yes. Na diapon, Firearms ang sa BRA diapon. ni siya nga 80,000 nga bill recommended sa iya. Congratulations, Leganes MPS. Kaya syempre, insundan ni nasing Igbaras MPS, isa man ka warrant of arrest ang ginserbe dito kay Antonio Elambayo, no? Sa pagbayular naman ni siya sa PD 1602, no? Rather, I stand corrected, amo di siya Illegal na sugal. cockfighting. Illegal na sugal Yes, na illegal siya, na no? sugal. Ang kagaina, ang iyato sang Ahoy, amuman. Ang PD 1602, ang illegal Bulang. nga, ang Yes, pabulang bulang ko siya. Congratulations, Igbaras, tag sa Ahoy MPS. At syempre, sa bahin man sang Kalinog MPS, isa man, no, ka warrant of arrest, ang ilang aging serbe, kay Nelson Gimong Jr. Icastor, 28 anyos ang edad, no? Sa sala naman ni siya nga attempted murder. No? Congratulations sa officer on case kay PSSG Vincent Gascon. Siyempre, under the direct supervision sa iya Chief of Police nila, Police Major Daje de Lima. Congratulations, Kalinog MPS. Congratulations, Kalinog. Of course, no, ang kadungan sa sining pagkarangkada sang Birada Simana kahapon nga adlaw, no. May naka-record ng Iloilo Police Provincial Office ang pangatlo sining kaso, no, sa pagbayular sang Comelec gun ban, no. Dara sa Banwa sang Kabatuan, no. Ini pangatlo na nato nga case, ma'am, sa Comelec gun ban kay naka-recover or nakuhaan, no, sa posisyon sang sining persona nga si Eduardo Umboy, no. Senior citizen na, 66 anyos, na residente isang barangay sa Lakay, Kabatuan, Iloilo, na nakuhaan sang una sining nanangayo, no. Ang iya sining tupad balay sang bulig, no, sa Kabatuan Municipal Police Station kay pinalupok ni sang iya sining armas kag sa pagresponde sa aton sining mga katropa dra sa Kabatuan Municipal Police Station, no, nakuha ni siya sang tatlo sining ka bala, no, sang D12, no, sa yara sa iya sining paghinakop, no. So ini ay katatlo na nga kaso sang Comelec gun ban, no, sang probinsya sang Iloilo. Kumbaga duwa na sa Kabatuan, and then isa sa Dueñas, no. Amo na yung katatlo nga kaso sang Comelec gun ban sa probinsya. Okay, taga sa aton nga mga surrendered firearm naman, kag may araman nga nag-turnover, ining aton nga sa Ahoy, may isa ka homemade 12 gauge shotgun dito sa Carles Amuman, 38 kalibre ni siya. Sa Carles Amuman, isa man ka 38 kalibre ang turnover dito sa mga aton nga mga private individual. Congratulations sa Ahoy MPS, Carles, nga duha ka bilog gid agali ang nag-surrender dito sa ila. Congratulations. Congratulations, no, kag subong man, speaking of armas tuthang, no, nakapasalamat kita, no, sa mga dara sa mga guardians, no, dara sa Banwa sang Aniway nga nagdamo ang recovery sang Banwa sang Aniway is because man sa bulig sa mga guardians naton dara, mga kutura naton dara nga nagasuporta gid sa kampanya sang inyo sining mga ilocaps sa pang-recover sa mga armas tuthang sa pagkarangkada sang sining Birada Simana naton. Ako kagagus syempre gusto taman pasalamatan ang tanan-tanan nga mga force multipliers naton nga nagabulig, no, suporta dire sa aton nga mga 43 ka mga police stations. No, congratulations gid sa sa mga suporta kag
grabe. Grabe. Gidya pati na ni sinunoy amihan, no? Yes. Pag sang iya mga kaupo, siya mismo nag-inganyo na magsuporta. Libre na sila, wala na sila sweldo. Para, syempre, suporta ng mga programa sining inyo mga Ilonggo Caps. Thank you so much. Yes, no, kag last part na lang, no, ang finally, no, ang aton sining paghatag, no, sa mga ginaliwat-liwat nato, no, ining paghatag sa mga tips, no, sa mga kabataan, kag sa mga kababaihan, no, nga gustong mag-meet, no, sa ila sining mga chatmate for the first time, no, nga kung magpagkipag-meet ka mo, no, sa mga matawo lang ka mga lugar, hindi ka mo magkipag-meet sa mga wala sa or hindi wala sa mga tabo bala, no, o kakangay sa mga plaza, simbahan, na dira ka mo makipag-meet sa ila, kaga subong man, no, antes nyo i-meet ang isa sining katao nga gusto ninyo mong inabyan, no, kilalahon ninyo na isa ila sining through sa ila sining social media, pwede man ka mo dira ka video call, no, ako nga makita nyo kung anong itsura nila, no, and then hindi gid hindi gid magkumpiyansa all the time, kaga mas better ganing magdala sa inyo sining kaupod or mga chapiro nyo dira, kag inyo sining relatives, no, kag of course inform gid inyo sining nikanan kung din ka mo magkadto kung subong man inyo sining kakilala, kag subong man hindi magupod kung gadon ka mo mag-shot la, kay basta balang din nila nga basta may alak may balak na mo, no, so halong gid, no, especially sa mga kababaihan, no, kag subong man always inform gid ang inyo sining immediate family, guardians, no, dira friends and relatives kung sa din ka mo magkadto, especially kung mag-meet ka mo sa inyo sining mga chatmate for the first time. So always get careful, kag kumbaga ibutang gid ang kalingon sa lugar permi agon nga hindi ka mo mga biktima sa aton sining or sa kaso sining rape, no, kay based sa aton sining provincial Women and Children Protection Desk, no, nagataas ang kaso sang rape diri sa probinsya sang Iloilo, so gani hindi na magpabiktima pa. Oga, kung safe man lang, para safe na lang gid, I mean, hindi na lang gid makipag-meet. Pag lalo na subong may level 3 man kita, kag may COVID gid, level 2 or level 3, para safe na lang gid, hindi na lang gid. Kaya kung gusto ka ginaya pangaliagan, atuang ka na nilaya lang ga, sa inyo balay, ha? Hindi na lang gid, para safe. Kaysa subong ang biktima, babae kag lalaki, wala sang may ginapili. Okay? No, tandaan ang atong ginikanan, wala gina sila sang i-advise or himuon nga ikalain naton. No, normal ina nga ginastriktuhan kita sang atong ginikanan, but silingon palangga kita nila sina. Okay? So siyempre gusto taman i-congratulate, no, ang PLDD sa pagpanguna ni Lieutenant Juliet Sikyo, kag siyempre under with the coordination siyempre sang WCPD naton kay Police Major Maria Lisa Nofente, siyempre under the direct supervision sang Chief Parmo naton kay Lieutenant Colonel Elsa Collo, na patigayon ining awareness program naton on mental health. Kung sa diin, may ara kita 50 ka mga participants ng mga kapulisan naton, no, first batch pa lang ini siya. Iniging patigayon ni Dr. Japet Fernandez de Leon, amo ni siya ang aton resource speaker, amo ni siya ang child and adolescent psychiatry sang probinsya sang Iloilo, no? Congratulations sa aton PLDD family, kag syempre kay Ma'am Lisa, thank you so much sa pagpatigayon sa sining programa. Ining aton ang tinutuyo sa sining aton programa kay syempre, no, ang aton nga mga kapulisan mas dapat mas well versed kag mas aware sila. Ini siya actually a sort of reminder naman lang kag refresher sa mga kapulisan naton. Kay nga sila ang aton ginauna. Syempre kamo gusto man namong tudloan, pag syempre kung naalala nyo dati, may ara kita invite dire para sa aton ng mga pamuluyo. So this time, ang aton programa, ang aton nga Chief Parmo, syempre sa pagpanguna man sang aton nga Chief, ang aton nga DPDA kay Lieutenant Colonel Remy Alavarin, nagpatigas, nag-propose para mapatigasog ining mental awareness on mental health para sa aton kapulisan nga sila ang silang frontliner the moment nga kung may mag-report sa ilang mga civilian or mga pumuluyong Ilonggo naton, at least iba pa rin according gani sang aton nga previous nga provincial director, iba pa rin ang may alam, no, according kay Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, no, sa kay sangging patigayon kasi ining programa nga ini si Sir Gilbert pasadto ang isa man sa nagpursige sa sining programa ang awareness on mental health, no. Rest assured, hindi lang ni first batch, may madason pagid
galing kay syempre ang availability sa aton doktor amo ng aton nga ginabantayan. So thank you so much once again. Congratulations. Congratulations kag kag manotice yun nung bago nga mon sini nga backdrop no nga mon sini nga LED LED. Aton sini nga backdrop no. Thank you so much gino sa inyo sini padayon nga pag suporta of course no. Bago naman aton sini nga mga mug no aton sini nga So kapihan sa no. mga freebies naton, Yes. Jerome Marapo, please claim your mug. Arina. Kag soon no makakanta kita sa mga or magayuan kita sa mga pag-games kung ano or mga top followers naton dira taga naton sila sang token sa aton sini nga mag sa padayon sini nga pag rangkada no sa aton sini nga programa. Okay, kay PSMS Joseph Rinel Quirante, ang isa ka mag-intended man inikono para sa imo. Congratulations, Yes, sa partner congratulations. naton dira sa ICPS 3 kay PSMS Rinel Quirante. Yes, congratulations. Yan kag boss no, bantayan ninyo boss ang aton sini nga guest no boss no. Ang isa sini ka matagas mga opisyal sang Philippine National Police. Bantayan ninyo boss hapon nga mag guest live no diri sa aton sini nga programa. Yes, kay syempre ginaabi-abi taman dira si Sir Francis. Sir, na-miss ka na namon. Katahom ko na sa mga mugs. Syempre, katahom sa mugs. Kay syempre, sino nag-layout? Si Sir Francis. Di ba? Hambal niya, Cindy, halong sa Manila. Ma'am Cindy, halong ka daw sa Manila according kay Sir Francis Lindero. Sir, sabihin ka na pila naka-percent ang ato na tunanda, sir? Sir, na-miss ka na namon. Yes, thank you so much again no kag of course no, sa buwas no bantayan naman ang pagpaunabalik sa aton sining programa no kag probably buwas kita sa hapon siguro ma'am no. Kami ara kita nga bantayan yung buwas no may ara kita nga Ilocos Caps on air sa Radyo Kahilwayan DYIS no 106.7 FM no 9 to 10:30 buwas nga adlaw no kag of course Kag sa liwat, ginapasalamatan nato ng atong technical staff, Patrolwoman Maria Angelica Pedras, kay Patrolwoman Clarice Argilias, thank you so much. Yes, thank you so much gid sa inyo sa nga pagupod sa aton singa programa. Subong gano para sa the new big hits sang Police Regional Office 6, ang Daily Habit sa mga Ilonggo, ang hotdo sang Iloilo Police Provincial Office. Ang wise ang liwan kundi ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Adrian Villalobos sa Coleador, upo ninyo sa subungaga ang inyong mga Ilocos Caps sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umiten. Inyo, Masaligan.